kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung di man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahilo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Number 1! Paradio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulso. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy.
anak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ahawak mo ako sa nagliliyang na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Hindi makatulog si Dixie sa pagpanumdum sang katahom ni Inday Dalia. Gani sa magbanog ang akon tiil, tungod sang akon rayuma, siya ang nagkuha sang akon labada. Kag didto, nakita niya kag nakilala si Riden, ang bana ni Inday Dalia. Kag sa bahin naman ni Inday Dalia, ginasako siya ni Riden, nga kuhaon niya ang bahin sang iya palanublion. Diri sinang nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Wala kagid ba sa mahimo agud nga madulang kaakig niya sa aton? Nagpanawag na ako sa iya. Agud nga kamustahon siya. Apang wala siya nagasugilanon sa akon. Kuha na lang balang palanublion mo sa iya. Ano? Oo. Kinahanglan kong kapital. Mapatindo kita sa aton kaugalingon nga negosyo. Sa sina, hindi na niya kita matami-tami. Hindi mahimo, ina. Matunga lang namon ang amon palanublion nga manggad kung mapatay na si Papa. Ano? Oo. Amo inang testamento ni Papa. Siguro makuha mo man sa ulo-ulong amay mo ah. O hindi gani, maghulam ka lang sa dako nga kantidad. Kinahanglan kong dako nga kwarta, Dalia. Kag kinahanglan buligan mo ako. Gamito nato din ang kapital para sa atong kaugalingon nga negosyo. Ati, oo ah. Tinguhaon ko ina Riden. Mauna na lang ko kaon, Dixie. Okay, Marid ah. Una lang to kaon. Kaya ako naman karon ang manyaga. Kag ikaw naman ang mabilin diri. Ate, oo ah. Ate, sige ha. Dira ka na. Ato na si Marit. Jutay naman lang galing amon nga ukay-ukay nga bilin, ho? Ah, ilarga ko na lang ini sa barato nga presyo, ah. Total, pinilian naman lang ining nabilin. Atong lalaki nga nag-agi diri sa bangkita, ha? To kilala ko man ato? Amo to siya ang bana ni Ma'am Dalia. Kami kaupod siya nga babayi, ho? Tinto siya makadtuman? Sundon ko siya? Ato, nakita ko sila nga nagsulod sa kalanaan. Wow, nagkakaon sila nga duha, ho? Katahom sang babayi nga ina, ah. Kagkasweet sa ila nga duha. Hungitay pa sila, ho? Kun amo, ginatraiduran niya si Ma'am Dalia? Hindi. Traidor siya nga sari sang lalaki. Traidor siya! Ano pa kadugang aton pagulat din, ha? Hindi bala, nagpangako ka sa akon. Nga kung makasal na ka mo ni Dalia, ikaw nang mapalakas ang ilang nga negosyo. Bangod, mangin umagad ka na sang iya nga amay. Pero hasta subong, wala man gihapon. Ahaw empleyado ka man gihapon. Nakaibalo ka na gid bala. Madamo ba lang nagapangaliyag sa akon. Pero ikaw gid ang nagustuhan ko. Ikaw ang ipasulabi ko. Pagkako si Dalia, nga hambalon niyang amay niya,
nga ako nang mamanid sa ilang nga negosyo. Kag kung matuman na ina, matuman man ang tanan nga ginahandom naton sa aton kabuhi. Hello. Hello, Papa? Ako ini, si Dalia. Ano ang kinahanglan mo? Pa, nahidlaw na gid ako sa imo. Nakahibalo ako nga akig ka sa akon gihapon pa. Bangod ginlalis ko ang gusto mo nga magpakasal kay Roland. Ang anak sang kumpari mo pa. Apang wala ko siya ginahigugma, Papa. Si Reddy nang ginahigugma ko. Kagamo yun ang rason. Kung nga nagpasugot na lang ako nga makasal ka mo. Papa, malipayon ako sa luyo ni Reden. Kagano karon ang kinahanglan mo? Maluyag si Reden nga makabulig agod nga mag-uswag ang imo negosyo, Papa. Gani, hatagi siya sang kahigayunan. Hatagi siya sang kahigayunan nga mahatagan sang pwesto sa imo kumpanya, Papa. Gusto ko man ina apang hindi mahimo. Anong buot mo silingon, Papa? Madugay na nga naputo ang aton negosyo. Tungod pulos pangutang na lang ang kinabuhat ko. Papa? Kagamo yun na. Nga ginapilit ko ikaw nga magpakasal kay Roland. Naglaom ako nga kung manginbana mula siya, makabulig siya sa pagbatak sa atong negosyo. Abang si Reden na ginpili mo. Kagaron, ang gusto mo matabo, hindi mahimo. Gustohon ko man, abang hindi matabo ang gusto mo. Papa? Dalia, anak, wala na ako maakig sa imo. Sado ako makapangakig sa imo nga palangga ko ikaw. Apang wala na ako sang mabulig sa inyo. Kabay pa nga magmalipayon ka mo ni Reden. Kabay pa nga magmalipayon ka sa lulo niya. Kagarnak, hindi ka na lang magkakipot. Nga sa madason ngayon adlaw. Butongon na sang bangko ang aton negosyo. Papa? Wala gid sang inalungong si Inday Dalia nga may babayi sa kabuhi ni Reden. Kag nagasako ang babayi nga makaambit sang palanublion ni Inday Dalia. Si Inday Dalia naman nagpanawag sa amay kag nagpagabay nga hatagan sing pwesto si Reden sa ilang nga negosyo. Apang gintampad sa sangya amay nga naputo na ang ilang negosyo. Sa pagpadayon ko pagid. Ano? Oo, Reden. Amo inang matuod. Nagapamirdi nagalisad to ang amo negosyo. Kag kung nga ang nagapamatok si Papa sa imo, bangod nga gusto niya nga makapamana ako sang lalaki, nga makabulig sa iya, agud nga mag-uswag liwat ang iya negosyo. Wala na siya sang kwarta. Wala na siya sang kwarta nga mapahulam pa sa aton, Reden. Tungod, bulutungo na lang sang bangko ang amo negosyo. Amo gali. Naluoy gid ako kay Papa. Naluoy gid ako kay Papa. Ari nang labada mo, Ma'am Dalia. Ako na lang ang nagdulong sinia. Kay nagasakit gihapon ang tiil ni nanay. Salamat, Gidiksi, ha?
Ma'am Dalia? Do kasubo sa imo, haw? May problema ka, ma'am? Wala. May nadumduman lang ako. Ma'am Dalia, may isugid kung tani ako sa imo. Ano ina, Dixie? Pero ma'am, hindi ka lang makibot, ha? Inang bana mo ba lang nga si Reden, ma'am? Nagatraidor na sa imo. Ha? May babayi na siya. Kag nagadate sila permi, ma'am. Ano? Kag sa ano ka nakahibalo sina? May pamatuod ka bala? Wala ko pa matuod, ma'am. Pero gusto ko lang nga makahibalo ka, para nga hindi ka na magsalig sa iya. Maghalin ka dire sa balay ko, Dixie, ha? Kag hindi ka na magbalik-balik pa dire. Bay, Ma'am Dalia? How dare you? Nga magsugid ka sina sa akon? May handom ka bala nga gubon ang pag-upod na mo ni Riden? Ma'am, wala kuya sang handom sina, Apang naluoy lang kuya sa imo. Kag nananaluoy ka sa akon? Wala ka sang labot sa akon. Kag sa ginsugid mo sa akon, subong, hindi na ako magpalabas sa iloy mo. Ihambal mo na sa iya, ha? Kag ikaw nga hilagtira ka, hindi na ako maluyag nga makita ka pa dire. Kag hindi na ako maluyag nga magsulod ka pa dire sa balay. Nakahungop ka? Pero ma'am, wala kuya sang handom nga malain sa imo, Luyag ko lang nga hindi ka masakitan, kag hindi ka na magsalig sa bana mo nga ina. Husto na, Dixie. Hindi pagpakalaina ang bana ko sa akon, ha? Kag maghalin ka na dire. Hindi na ako maluyag nga makita ka pa dire, Dixie. Traidura ka. Hindi kuya malain, mamya. Nagaulikid lang kuya sa imo. Kag nga ulikdan mo ako? Bangod nagahigugma ako sa imo, Dalia. Anong siling mo? Siling ko, nagahigugma na ako sa imo. Ginahigugma sa ano? Kag sa ano mo nahambal, ina? Babae ka man nga pareho ko? Lalaki ako ya, ma'am. Ano? Tumboy ka? Oo, Ma'am Dalia. Amoy nang matuod. Babae ako sagwa. Apang ang batsagon kuya sa sulod. Lalaki kuya, ma'am. Isa kuya ka lalaki nga nabilanggo sa lawas ang isa ka babae. Ano? Hindi ako makahibalo kung anong ihambal ko sa imo, Dixie. Ikaw galing himata sang tumboy kag bading? Sang Sodom kag Gomora? Hindi kuya subong sinakalain, Dalia. Sinasiling ko na. Ginahigugma ko lang ikaw, ya. Paghigugma nga putli, kag wala sang may paghingabot. Magpati ka man sa akon, Ma'am Dalia, ay. Ginahigugma ko lang ikaw. Husto na! Nagdugang pang kaakig ko sa imo. Nangilad ako sa pariho mo, Dixie. Gani paghalin ka na diri, ha? Layas! Bangod ang katulad mo. Butigon! Wala ka sang huya. Magpangita ka sang iban nga matunto mo. Layas ka na dire! Ate, sige Dira ka na, Dalia. Ato na siya. Si Dixie. Isa katumboy. Hindi. Hindi ako makapati sini. Hindi ako gihapon makapati sini. Be, ano ang siling mo? Hindi na magpalabada sa aton si Inday Dalia? Oo, Nay. Hindi na siya kuno magpalabada sa aton. May bago na siya kuno nga labandira. Amo gali. Ati, sige lang Ano naton kay amo ina? Ako na lang mahatag sa imo sang kwarta, Nay, bilang bayad sa imo na dula nga labada. Pabayin na lang na. Madamo pa man ako sang malabadahan dira. Ba, si Dixie man inang nakita ko nga nagakamang-kamang sa dalan? Ba,
Si Dixie gid. Nagano-ano na siya man? Palapitan ko siya. Siya gid. Ay, atis nga. Di na nang dalan man. Dixie? Nagano ka? Nga nagakamang ka sa dalan. Hubog ka? Guni ka manabe mabasted. Hindi kaya makamang sa dalan? Ano? Dali, tindog. Agubayon ko ikaw. Dalon ko ikaw pa uli. Sino ka gani? Wala ko yung makakilala si Muya. Ako si tatay mo. Ha? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabuti